Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Huwebes kita, Setyembre 2, tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online? Kumustang bugtaw nyo? Kung diri ka man lang sa Pinas, no, kag diri ka man lang sa Negros kag Bacolod, kumusta ang inyo morning? Aksyon Hotline! Kabugnaw gid sang timpo, no? Kapin pa sa kagahon, babatyagan nyo na ang kabugnaw sang panahon. Ang dapya sang hangin o dupoy-dupoy sang hangin kung kaagahon, no Christmas na gid, no? Aksyon Hotline! Sa aton sining countdown 114, 114 days ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Paskwa. May 121 days naman, 121 kadlaw antes naton sugalawon ang pagsunod sang tuig 2022. Aksyon Hotline! Aksyon ay Tayhopon checking in diri sa aton sining Huwebes nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Mga tagpalamati ta, nagasunod naman pagi sa online sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline! Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagan nanong pila ka madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. I-check karon dani karon kay ang talalupang doon nga balita COVID-19 update diri sa Bacolod kag Negros may ara sang latest nga ginpagwa ang Department of Health nga kon death cases tinagtsaka, no, at least na pulo ang na-record nga nagkalamatay sa Negros and Bacolod. Aksyon Hotline! When you talk about dead o napatay, that is another thing, mo. No? Kay ga-expect kita nga ang death cases while nga ang vaccination activity amat-amat nga nagataas, hindi malang ang tinutuyo sinisang vaccination is to protect o to prevent nga makabatyag sang severe nga infection ang isa ka persona kapin pagid kon fully vaccinated ka na. Aksyon Hotline! Tinano ini nanong natabo nga ang nagdamo ang mga cases sa mga persona nga nagkalamatay. Aksyon Hotline! Malungon talang karon kag update man ongoing vaccination activity sa Bacolod. Ti ara na nagumpisa naman Actually nagumpisa na gani ang ginapatigayon ang 24/7 vaccination activity. Aksyon Hotline! Ano pagid? Pamilya sang persona, dumduman nyo atong nasapuan, gagin pugot ang ulo niya nga ang ulo sang sininga persona, ginapatyan niya ato ulo, nasapuan niya sa lain nga barangay di sa Bacolod, no? Kung diri una nag-coordinate o nagpakigangot sa Aksyon Radio tong utod, ang magulang nga babae, may ara sa gininyo karon sa kapulisan according sa kay Police Major Ramil Saruna nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay
ni Glenn Paul Castillo. Hotline. Anong latest sini ha? Kag tinanong reaksyon sa nagkalain-lain nga mga sektor. Hotline. Ano pagid ang balita nga aton natutukan karon nga aga? Uy, tapos kumilik na ho, task force disiplina, di na kamo. Sagtong tiyempo nga may ara sa pagparehistro ni Subacolod sang grupo ni Albi Benitez, ni former Congressman Albi, nga doon tinakpan ito, hindi maksubong grabe ho. Tawgad na karon bala si Sir Taba Julinggo, na tabo Sir Taba, sige, kundi sige subong ang kumilik registration, purti kalaba-laba ya mo. No, dira sa may kilid sa police station number 1, ti accordingly, daway kuno da sang task force disiplina nga nagabantay da, ang aton malang mo ni. While the cases sang COVID, naobserbahan sa Bacolod and Negros nga nagataas, ang pagparehistro, hindi naman ni mapunggan ang publiko nga magparehistro sa bahin sang Comelec, kaluyag Manila makabuto this coming election. No, why ginaya problema? Pero kung why karon sang mag-remind sa ila da sang minimum health protocol, bal ko basi bala kun magginutok kag sa sobra da karon nga pag disuganay da, no kay do ay gid sang nagabantay, basi problema ang resulta sini. Aksyon. Hotline. O basi ko na may naga-monitor, dira paliog lang ko inform kay Sir Taba Julinggo, Sir, duway ang mga personnel mo, mga men mo, duway kakadtos kumilik this morning out. Aksyon. Hotline. Tika mo to ho, sang linyahan ay kalawig. Pilang makumudar sang kumilik. Kay, well, actually kumilik, they're trying to extend sang ila oras, no? Ang ila pagpangrehistro. I-check na lang na karon kay Attorney Katrina Kanya, no? Sang Comelec sa Bacolod. Aksyon. Hotline. Ano pagid, no? Ang istoryanta karon nga agad risaton sining pagpangalagad sa La Castillana kahapon, may search and rescue operation nga ginconduct ang ila local Disaster Risk Reduction Management Office kay may isa ka persona nga may diferensya sa paminsaron amotong update kahapon ni Aksyon Marlon nga naglukso iya kung nagplagyo sa balay nila kay kundi do ginagapos siya bala kay nagabayolente siya mo kay isang primero todo may ara na sang ginabulong bala sa iyate ambot ko na nung tabo nagdalagan na lin sa balay nila tinglain kay gabi nagkadto sa suba ti ang aligasyon nga naanod tuhot tingin pangita sang rescue kahapon waay gid sila sang nakitaan, no? Pero tigalaw mga pamilya kabay pakataklas to kundi to nakadangop to ang pobre man nga lalaki ho. Aksyon. Hotline. Amo na so parang pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa Aksyon Hotline sa Webes nga presentation sa mga ka-aksyon ta, feel free sa magpadala sa inyong mga mensahe, pwede gid ina mapadara dira sa may comment section sang Facebook. Bala kun ni may ara da sa Facebook Live. Sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod may comment section na pwede kamo magkapadala sa inyo mga mensahe dira. Aksyon. Hotline. Hindi lang sa Facebook, pati na sa YouTube. Ipadala lang palihog kay aton ginina basahon dugay-dugay. Aksyon. Hotline. Ayos! Sige, areglado. Let's go to work na. Diri sa aton sining nga pagpangalagad. Naunahon ko lang anay taga-EOC before ko katuan si Aksyon Alvin Graba. Kaya ni standby. Kay ang Comelec nagligad to kundi pag-resume sang ila sining voters registration. Take note nga Setyembre na kita subong, wala man changes, wala sang anuman nga update iya nga may ara extension nga move para sa voters registration. Although may mga panawagan sang senador, mga congressmen nga nag-request nga tani ipalawigon, i-extend ang voters registration, pero tiway pa sa matikang inasubong agod nga mapalawig after September 30 ining nga voters registration. Ti konsundon ang ginpagwa nga calendar of activities sang Comelec hasta lang gidiya Setyembre 30 ho. Pag Setyembre 30
Why na, wagtang na, hindi na pwede. Why na sang chance ang wala makahingagaw makaparehistro, hindi na kamo pwede magparehistro. Hotline. September 13 na lang ina. Amo na based on the calendar of activities nga gina kuano, gagin schedule sa Comelec. Now, tiway pa na subong dinamdahom, though why ni chance ang extension. Pero subong grabe gyapon damo gyapon linyahanay no. May mga special registration naging kandak ang sabahin sang Comelec, hindi lang gani sa Bacolod, no? Sa province, sa Negros Occidental, throughout the Philippines, may mga ginapatigayon nga special kag satellite registration for the purpose nga because of the pandemic, ma-accommodate sang Comelec, matagan chance nga atong mga wala makaparehistro, makadtuan, no, sang taga Commission on Elections. Kabalo ka nagka-delay man ang trabaho nila. Number one, because ngati para sa Comelec Bacolod, the last time to may nag-positive sa empleyado nila daw. Aksyon Hotline. Gin-quarantine ka, gin-swab test ang iban nga mga employees. Pasalamat kita nga at least wala na sang naglain gid ang pamatyag o nangin severe ang infection nga na-hospitalize. No, nga daw naglain gid ang pamatyag bla. Ti pero subong siling ko nga nano natabo ni grabe naman tamo sang liwat naman nga puwerteng pilahay. Grabe no. Ti pila lang kadlaw nga daan matapos na ni 28 kadlaw lang mo. No, kag matapos na Setyembre 30 ang voters registration. Patrol reports. Atuan ko lang una si Aksyon Alvin, bakit siya karon kung ikipurtigi ka damo kalawig kuno daw sang pilahay na si Comelec. Aksyon Alvin? Sang patrol, ari na diri, no? Dampi sa area sang Comelec. Pero this time, aksyon na art. Ang patrol, diri kita napahamtangan ay sa kilid mismo sa Bacolod City Public Plaza. Along sa area sang San Juan, kay damo naman diri nga nagapungko na aksyon na art sa Piaksini sa likod isang day center, masyado na kalaba sang pila sa sining tinion. Nagalaom action art. Ma'am, ma-parehistro ka man? Okay, mag-garant. No? Garantor ko sa anak ko. Mag-garantor ka lang sa anak mo? O, sige. Mano to siya ko, no? Mag-garantor lang siya sa anak niya. Ay, magarantor. Bali siya ang makwanto guro. Mapapatuod sa Comelec nga ti residente da. Oo, yes, action na art, no? So, amo ni galing problema sa tao kung siling pasang kilala ko di siya do ay kapamanad sa tao kung di ito kanila lapit deadline. Galing kasi alin sa primero gidya, purtik damo gidya, no? Oh, yes, action na art. At least makita mo gani diriya sa ato sining Facebook Live. Subong sini action na art. Ang linya, ari mismo, skilled mismo, antes yung makapanaog sa Comelec office. Ang nag-umpisa naman, no? Subong sini may ara na nagabot na CLO action art, no? Para magpatigayon man sang madisiplina bala ang ining nga mga magaparehistro karon nga aga para sa social distancing, no? Sini nga aga ang iban kung di pa ni sila halin. Ma'am, tingka po nga barangay panagalin, ma'am? Tingka po nga barangay? Barangay Andumanan. Barangay Handumanan. Oo, ikaw sir, tingka pa halin? Barangay Singkang. Barangay Singkang. Oras ka din nag-umpisa pila? 3 a.m. Alas 3 pa lang kagahon. Alas 3 ang kagahon, ti curfew pa na iya? Oo, curfew pa ni. Iway ka na dakpan kanina? Wala man kay by number na din mo dapat makadto din. Oo, so nakakuha ka na number mo. Hindi ka nagkuha number mo sa dire. Anong number mo na lang? 46. 46. So kung ganun sa siningalin niya action art 46 na, no? So 46 sa pag kung isipon mo ini siya subong Aksyon Alvin ang number 46 ang ara sa likod yung nagapila damo pa na. Yes, action na art ari kita subong sa dalom na, no? Mapadalom kita nay. Kilig sang station number 1 likod. Kung timagi kita sa may CIDG na yon,
Medyo damo naman diri sang pila aksyon na art daba naman no amat naman kita sa pagpanaog I believe post may mga number na ni sila kay diri pa lang gali aksyon na art sa entrance pa lang sang kuan sa may CIDG Dampi aksyon na art kilid sa base center. Okay. Naman diri nagapila man sa sining tinion pangkutong tabadi ko may number naman kamo sir. Natagana ka mo number? Tadi nga panghatag number. Ha? Tadi diri sino ka panghatag? Okay. May kapanghatag manggaling mga number no. Bali taga Comelec na siyang kapanghatag da. I-check ta action na art kung taga Mapagkutabi siya, kasi okay malang siya, magkuton sa pila ni ang i-allow nila, pila ka numbers lang na ang ara na subong. Kaya siling ko ang kaluluoy malang ibanda action Alvin, nga basi hindi na bala malabutan now? Oo, dasun sige sila pila da, expecting nga ma-akomodar sila, and then, di ba hindi na malabutan? Oo, mong kapunta ni kung sino ka panghatag number kay si Madam. Ma'am, sa Action Radio. Ma'am, sino ka paghatag siyang number, ma'am? Sir, nakared. Ang nakared, kay Laba na. Diri kita skidid pagid lamang Action Art. Away pa kita sa Sagwa. Ara kita pa lamang sa skidid sang CIDG office. Pero gapanghatag sang gali sang number si Sir. Sir, sa Action Radio, pilang loud subong nga numbers ang pwede makasulod sa community office subong nga. Sir, may hinalimot lang dahil doon sa ako ba? Oo, 250? 350. 350. Ati damo manggali makomodar nila. Oo, damo. Sir, ano sa paglantaw mo, sir? Itong mga nagapila sa likod, makomodar pa, sir? Pagkatusan naman at sir, mapila naman sila ulit. Mapila naman sila, diba? So, hindi man pakasag ahead ang base mga pagkatusan at Oo. So, importante, sir, dala lang nila ang ilang mga requirements, sir. Importante may requirements lang. Importante, action art, ha? Diri pa lang, Ang importante nga, number one, masecure lang ang senior citizen. May nakita ka na senior citizen nga ara ka na sa pila. Kasi kung senior citizen, anytime ko din sila ka-walk-in, sulod to mo. Wala kita so far sa minakita ng senior citizen. Sa diri action art. Kagang pinaka-the best sila, kung hindi ka mo matagan number, kuha na lang, pauli na lang, kay sigurado, bisa na naman yung pila, da, hindi na ka mo malabutan, na kung 350 lang gid ang i-accommodate. Dapat ko isipon ni kag may ara na sa ma-inform si ila nga pwede ni siya gamat-amat ya pauli kung sobra na sa 350. Isip mo, sobra 350 tao na. Sobra action art sa diri pa lang sa dalom damo na action art no ang ibang mangani diri miyembro man sang CLO. Sir, kumusta ang ikumiling mo sa sitwasyon to kay damo naman to may papuli ko na talan kay ang number nga keeper is only 350. Why na tada may mo sa 350 kay talan nga number na dispose na. Sino na? Bali na balan ko nga ma-pull out na lang anay babalik buwas. Balik ba? Sino na gina-istorya mo? Ngalan taga ni sir? Si Fred, siya na... Si Sir Fred. Migo ko na, balas siya sumahat ang pamati, si SP ang kalinya, de? Yes. Inaya Action Art, diri ka pa lang, sa may ganaan ka pa lang. Naglakat na si Fred? Sino to si Fred? Si Fred. Naglakat na siya? Explain pa si Art, si Fred sa ibang mga utod ta. Okay. So, ang namin sila, yung nga ma-inform kay siling ko basing iban, galaon pa na nga makalinya, o sige lang sila pila da, and then, malabutan lang siya sa hapon, kung hindi sila, basi iban di pa kapanyaga, kalinya na, nakaroon da? Oo, may lang, ari si Sir Fred. Sir, may lang gani, kaya na-inform mo na sila temprano pa, no? Para hindi siya maglaong, makakuha ng beer. Oo. Tapos hindi ka di mag-overcrowded, kasi gambal, masasang well protocol tayo na plano, taman mo. Munabla. So, sa karon sir inigo ara sa likod pa kanto SM na wala na gid pa actually diri sa may likod yang SM why na iba pull out ko na talan kay why ni man gin prank ka mo na lang din sila prank kaya bala na lang sila nga babalik nila sila buwas aga pa para makabili sila sa number ng inatawag sa kumilik. Okay. Ate na yo bala si Freda halong gid siya ang balko halong ka gid sing tuyo halong man
Oo, ari pa. Ari na kita sa likod ng Ang mga garantors galini para ni sa mga kwan bala gusto magparehistro nga wala gid sang ID sa ila bla amo gali sila. Oo, may importante may mag-garantor. Actually, ari na kita sa likod ng Aksyon Art, ang ibandriya, ang Okay. napaslawan, ari pa mandriga, uro istorya pa ang iban, while ang ibandriya Aksyon Art, amat-amat naman sa pangdagaton, sakay, anday kay gina Aksyon Art, Bayo kay pagdadamo. kasi una yan may makita kita may nagina-provide halimbawa no barangay or anybody na nga may mayong kabubuton ga-offer sa lakyan nila nga may sakyan ng tao. Sing una gani kung ang iban nga nagaparehistro ni kung hindi mo yung pagkakuton kagawa siyang mag-sponsor nga mga kandidato ay hindi na iya kakwan, hindi na iya ka parehistro. Amo na bla? Correct. Sakto na Aksyon Art, pero subong at least may disiplina na part Aksyon Art sa mga nagaparehistro kaya mahapos lang istoryahan. Okay. At least although discourage on the part kay temprano pa man sila nagpila, so galing iti mas temprano patong iban kay makon mo to yung alas 3 parang kagahon ara na. Gani. Para Ang makakuha pagkatingalahan man ko sila na nga alas 3 kay mo sa kagahon nga may ara curfew. Galing kiti ma-excuse ka malang na, ma-exempt ka malang guro na hatagan ka considerations police na ikiti siyempre makuha ka patuod number mo. Galing Yes, ano sir. matabo na kung sa kaina ang nag-abot alas 3 to may ara taga kumilik nga panagtag na. Waay pa man ni Aksyon Art alas 3. Ang ila lang guro nga ara na sila within sa area nga kung mag-abot ka kumilik nga nagapangatag number makakuha sila dayon. Yes, Aksyon Art amo na matagaan prioridad, no? Matagaan sila priority para makakuha sa priority number. So Okay. ang ari sa sulod Aksyon Art sa kilid mismo kung sa may ganhaan sa CIDG kilid sa Ganhaan do langit Oo. Oo. Damo na diri, no? So mga 350 by numbers. Okay. In short of it, atong mga ato na sa may Bacolod City Public Plaza, skilid bala sa may ginambal ko to kagina sa may dalan sang San Juan. Hindi sila Aksyon Art gahulat o kung ang iban di paslawan na guro kaya hindi man tagaan na kaya hindi na matagaan sa priority number kaya Okay. sa baylo Aha. humble na naman, no? Aha. Actually, pag intindi ko Aksyon Alvin, ang target sinisang kumilek, more or less ang ma-accommodate nila a day 400 to 450 mo amon ang kadamuon. Galing kay ti siyempre, ang mahatag lang lada amo lang ang pilato 300 ano? 350 gid lamang. Ang 315 ang allocation sa sagwada. Ang more or less makumudar lang mga 450 kay ina ang 100 amo na ang ilang allowance or allotted nga number para sa PWD kag senior citizen nga walk-in kay hindi mo na iya pwede papilahon na sila ya. Ay, Aksyon Alvin? Din siya? O, sige. Itawagan tabla si attorney kanya dugay-dugay para nga maka pamangkot kita sa iya kag mahibaluan ta. Ang nami sinikon may ara ang mas mapo sila kun sa irehistro.gov.ph bala makapa-register ka mo nga daan agud nga mahapos na lang Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Art ang isto. Nakakuha ka na number? Wala pa. Ajus. Wala pa. Ano matabo ni karon anong hando mo register ka na Oo, pero alang-alang kung may ka number, di bus balik ka. Bus balik ka. Pero nga ba, madami ba ko lang yan, bibigyan ka mag-tulog, di alas 6 ng gabi. Di rin na matulog. Oo, nakamantos ka gitya tulog. Hindi na, nagsulbahan mo ko sa COVID. Oo, mayamang gani na. So, kagahong ka na lang duro malakas. Magaling ka pa, di ka palin. Some site. Home site. Sige. Aksyon Alvin. Yes, May palutson lagi ko duwa ni Bilog na obligasyon. Standby kindly hold on sa linya. Balikan ta si Aksyon Alvin grabay na short while.
Balikan daw si Aksyon Alvin, graba, Aksyon Alvin. Nga art, no? Aha. Ang iba nagpalauli na lang, sakay na lang sa jeep, balik na sa ida sining Ahay, dinali ting ng iban National to, abi nila kay 8:30, pa man lang niya, okay, paniguro Oo, ang iba ni Abi Adlaw na. Although, siyempre, kung mag 300 plus, makunan pa rin sila sa pagpa-restruction art, no? But Okay. anyway, amo ning sitwasyon diri sa area sa Comelec o kung sa sagwa mismo sa Comelec office durante o kung sa piyaksi ni. Nga, iba natin yung mga kauturan ang ara naman sa compound mismo, no? Sa Comelec para man sa pag-fill up sa ibang mga importante nga mga papeles. Mayo to kay at Sila. least ara ang taga CLO nagbulig da. Yes, sir. Maayo lang kay may mga taga CLO1 nga nagbulig sa karon sa pag-explain partikular sa mga luyag nga magparehistro karon nga aga nga ang iban hindi na gid malabutan sa numero nga ginahatag o kung gina-allocate sang mga katapo sa Comelec Action art. Okay, so at least atong sa litrato mo kay ina nga galikod na station 1 hasta likod to sang Basin Tadamo, subong nagpalauli na to. Subong sini way na din niya sa likod nagpalauli na action art. Very good. No ba kundi sa imo ganitong iban to mga lapat to kulat? Aw gani man. May tani kung may ma-provide pa ma-housing mo, dapat galing way ka nagid chance. Amo nang klaruhon ta nga kun ara ka na layo nga masubra ka na sa 350, hindi ka nagid pwede. Hindi na gid pwede. So at least ang importante diri nga temprano pa na prangka na sila daan. Hindi na. Huli na lang kamo. Balik kamo temprano pa o kung aga pa kayo buwas para makakuha sa priority numbers. At least sa atin sila mga kauturan, may idea na sila nga 350 ang ginaalokar sa Comelec para sa makaparehistro every day. Tugtog pa man I think sa katapusan ng Sinart, no? Sa Okay. sa September. Kabalo ka ti may ara iba niya nga ambot kung nakabalo sila may personnel sa Comelec nga nag-positive sa COVID nagligad nga bangod sa mga ginpatigayon, ginpatuman nga pag-quarantine sini sa mga empleyado kundi nagsira sila pila to ka 2 ka semana sobra to. Oo. Ting iba niya ang Comelec kalan nakabakol. Inanok mo da, nga way ka mo ga bukas, way ka mo ga pangrehistro. Actually, may amo na may case sila nagligad mo. Yes, Hindi mo na pwede nga karon sinuluyag abi na nga may positive nga personnel da. Ang positive nga personnel amo ya magatubang si imo kay asymptomatic amo ma-serve sa imo da sugot ka. Na. Kundi matapikan ka karon Oh, atong interview ta uli action art awisin ko te las 8 pa lang dira ka na matulog sa hindi ko sir. So at least aware sila. Okay. So amo ni sitwasyon diri action art sa sagwa mismo sa Comelec office with action nanikiraw. Okay. Ang action nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba no sa patrol. At least na aktuhan ni Gilayon, mayo man at taga CLO kay paring Fredra, may kinagamonitor man sila da eh. Kabalugi ko nga ang taga CLO sa idalom sang command ni Sir Dante da nagamonitor gina sila. No? Actually kay Sir Dante, buhidlaw na kudugay, nagin ko nga way ka pangapid sa likod sang series na no. Namit ang kapihan na mo. Action Hotline. Ga-monitor sila kadaaga na da. Actually, tutok sa Aksyon Radio from morning until evening, no? Ang taga-CLO. Thank you gid sa inyo, ha. Kay Mayo, kay ginpabalo, gininform ining mga tao nga naga-linya, kag ginpapauli na lang, no? 350. Actually, yung malabutan sina, ang gina-expect kada adlaw mga 450 abang cater sa Comelec. Actually, amo gimana mga 450 galing kay ang 350 amo ni sila ang nagalinya da ang ginatagan number. Ang 100 amo na siya ang gin-reserve, gina-expect, no? May ara dira nga may kuan na nga daan mo nag online appointment, may mga PWDs, may mga senior citizen nga no need na nga papilahon mo pa sila da. Action Hotline. Okay So at least na-solve na. Mayo na kay may ara, no, sa nag-akto dira
nga nagabuligid. Anyway, alas 8:36 na. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for best public affairs program for radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isang nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan.
lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka walang respetohon, ha? Kakagido, no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter.
Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpangati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:51 na. Unahon ko lang si Novero, Aksyon Eden, si Councilor Novero. Good morning, gali dira sa kay Ma'am Huma Lumina. Kamahal gali Aksyon Eden sa manong pakot subong no. Wala ni duty si GM, tani ni makamani, pero sigali kay di ka nakalin no ya. Da ka lang, standby ka lang da. Jackson Boy na lang bahala. Ay, kasadya ka pang buhay ini. Karon lang nagdugay sorry gina, basta tingala ka mo kunadong partis mo nagpakot kisi si Jackson Eden makuton nyo. No kay kabalo, gina siya sang tanan. Kasi sideline kagali pakot-pakot kung kaisa si Attorney Novero, si Attorney Novero, si Attorney kanya kay basi kung nagbalik siya obra, grabe man siya kabisi. Mas Councilor Novero na lang. Si Mark Moises, more power ko no. John Serna, watching live from San Enrique. Ayos. Si Christine Minies Villalobos, ara man sila sa Barangay Pandanon, DSB. Morning mas taran ni members ng UG Fans Club keep safe always. Mga ka-aksyon, okay Ariglado Rochelle Fulgencio Susana. Good morning. Monitor lang kami di Barangay Pandanon. Salamat. Dennis Nuestro. Morning man. Jeneline Banduha. Watching live from Quezon City. Ara sa Facebook sa kuno ga monitor. Si Mark Moises ga monitor. Noel Zambales, pare kumustang KBS? Silingga sa imo, gatamyaw gid ko. Ara man kami ga monitor Si Jidel Buning, Mabs Daday, gapamati gid sila. Ayos pare salamat gid. John Serna, Ana Sinoro, dugay na utang ko. Ari man nga ngalan ng kampiyon niyo. Dugay na utang ko. Aksonart, good morning. May tani Aksonart, may nag-check sang requirements sa mga nagapila kung pasado ila papers para sure ang pila. Actually, amo nang pinaka-worst da. May ara iba nag-insister gid nga baka sulod pa sa Comelec. Number 1, kung why ka ID, please pangita ka garantor mo. Kung why ka malang kompleto ang mga kwan, mabudlay nga nagapila ka na. Pag abot to, magwa ka pa ya kay mapakwan ka bala? Makuha ka pa sa kinanglanon nga ma-documents. Another naman na utro naman nga ma-delay kay. Alas 8:54 na. Online sa hotline. Awaton ko na yung kagayoon ko na ang tiyempo ni Councilor Renisito Novero as chair ng Committee on Vaccination Center. Nakita naton balang effect. Ambot kung may ara update si Councilor, kay kundi ang 24/7 vaccination activities ng city nag-kick off last Tuesday. No? So, at least may chance ka na nga kung may duty kaya nga adlaw, sa gabi, kung pagwa mo kung kaisa hapon na, ang vaccination center sarado na o tapos na bala. Kaya mo ning chance nga paminsaran sang EOC, kag part of it si Councilor Novero man, nga nagabulig no sa mga recommendation, mga pagtuon, of course Mayor Bing. Now i-check ta kay tisigi-sigi ni kag ang latest subungo kay si Dr. Chris Rungon kag si Ma'am M ang siguro sako gid bla kay ang cases kun death cases sang COVID sa Bacolod kag Negros 10 cases ang gin-report sa DOH the last day o nagligan nga adlaw. Joining us this morning is Councilor Renisito Novero. Online sa hotline. Councilor, good morning. How are you? Mahingaga, Aksyon Art, sa inyo bilog management and staff. Good morning. Kaya sa aton mga palangga, kahit maukod nga tagpalamati, mayong aga, Vermont nati, Merry Christmas na, katanan-tanan. Bahuuno ka dasig lang, Vermont na tuod. Mayo pa natandaan mo, ako nung ginapalipat-lipatan, kung nagkakaisab lang kay siling ko, tani, mangin Merry ang Christmas tabla. Councilor, siling ko po galing with these cases, sumunga daw, hindi ni mapaggar si COVID, hindi daw, budlayan kita gapon pinagusto guro mga gatherings ini? Yeah, ang COVID-19 seems
to be already an endemic thing sa aton. Ari na diguro, di na Gani. makuha. Ang importante lang dapat nga ma-immunize kita kagang aton immune system papakoron tapagid. Pag mga makabulig sini isa sa makabulig sa pagpabakod sa aton immune system kapag away sa COVID-19 namo ang pagpapakuna. Aha. Yes. Okay, kagang pag-take in sa mga vitamina nga nagpapabakod sa aton immune system. Kati ang COVID-19 basi mangin pareho ni bala sang mga flu, sang mga common colds nga mapabili na ginamit sa aton environment. Okay. Sige na nilang existensya. Oo. Oo, muna. Although nagapangamuyo kita nga madula ni siya. Okay. But now, how will it happen? We really don't know yet. Aha. Pero Sir Subong, kundi nagligad may ara na kita yang preparado o na set up no nga mga vaccination centers in case nga ang volumes ang donated nga vaccine magdamo ang request or gin-order sa Bacolod kung damo ng bulk sila nga i-deliver di at least may gamiton na kita nga mga vaccination centers and mga personnel da nga magaman sa mga vaccination centers. Now, Subong daw ina sila on standby man lang pero sir i-check ko Subong kumusta ang ini nga mga vaccination centers ngin prepare naton may ara na gid man kita nagamit sini sa ila. Well, Subong, ang ginagamit natin ng mga vaccination centers, ang aton subong mga malls, no? Kasi very convenient na ng mga lugar, comfortable na, kay como aircon, kag malapad-lapad, kag ang ilang accessibility sa mga tao, mahapos, no? Hindi sila mabudlayan mag-travel. Dila kita Subong, kagang aton subong record as of so subong per information na rin sa aton City Health Officer Dr. Edwin Flor nga mga nakalabot kita sa fully vaccinated subong mga 96,000 fully vaccinated. Pero more or less makalabot na 200,000 ang mga nabakunahan na that will therefore include na sa mga nahatagan na sa first dose. Okay. So namo-damo ng first dose pero at least mahulat kita siguro another month ina kay most likely kaysa nagkakalabutan isak bulan antes ikaw i-second dose ang requirement mo. Oo. Kaya depende man na sa volume of vaccines nga mangin available. Maabot. Ginatingwaan man sa atong gobyerno lokal paagi sa management ni Mayor Bing Nardia nga ang aton flow of vaccines consistent pala even if not totally delivered according to how much we procured pero at least may ara lang kita paglaom nga may ma-deliver within a certain period of time nga makasulod sa timpo sa duration sang nagapaabot sang second doses. Okay. So, wala man talaga ka-frustrate sa nga bagay. Aha. Sir, by the way, ang mga 24/7 nga vaccination centers nga gin kuan nyo bala no nga gin set up. Kumusta nano ang sa latest meeting niyo nano ang kadamuon sang mga nagaparehistro until morning nga nagasugod kalabanan alas 8 sang gabi? Kasi wala ko concrete data, action art, although it continues, kag nag-serve na sa usually, especially sa mga nocturnal people, sa mga tao, sa kagabihon, inabalang may mga tao, mga nagatrabaho pa sa gabi, mga nag-servisyo 24 hours, di ginaservisyohan man sa gobyerno lokal 24 hours ang ini nga mga tao, kaya ginakilala naton nga heroic man ning ilang ginahimo. Nagasakripisyo agud magsigi ang tiyog sang wheels of economy sa sudad sa Bacolod. Yes, sir. Anyway, at least ang preparasyon tayo kag ambot ko na ka-meeting kamo lately, parte ni bala sa daw death cases
hindi lang Bacolod, actually, Negros, may harapan death cases nga doon nagtaas. Sini nga week nga 10 persons ang napatay because of the severe nga infection. Bacolod City, do 4 na kundi ko magsala mo sa latest ng pagwasan DOH. Ano man ang consideration ta sini? Is this alarming situation, Councilor? Well, kung may mapatay, bisa-bisa lang, of course, that should alarm us. In the sense nga matag na dapat sa aton warning o kon sense of precaution. Pero hindi man na dapat magpapulpa sa aton kay ina nga percentage tuman man kalubo ikumparar mo sa aton total nga population. Okay. For example, ang aton population sa siyudad sa Bacolod, mga over 600,000 kita. So ang apat na nga record nga napatay, although ginakasubo ta nga natabo na, that is far less than 1%. Or even 10%, far less than 1.0 or what, no? So it is not really that alarming na nakalapot na sang tuman kadamo na death record. But then, isa inagihapon ka punto nga maghatag sa aton sang nagapadayon nga pagpaandam. Agod magpadayon man kita sa paghalong. Agod ma-encourage naman ang aton mga pumuluyo nga magpabakuna because ang bakuna, although mga argumento sa mga anti-vaxxers, ang bakuna does not prevent a person from being infected. Pero ang bakuna, dako nga bulig na kung ma-infect ang isa ka tao nga nabakunahan, ina nga infection, hindi maglabot sa severe nga sitwasyon o kung fatal nga sitwasyon sang na-infect. Okay. Kaya bangod sa bakuna nga nag-aaway sang virus sa sulod sang lawas sang tao. So, initanan nga mga information action art na about infection, rise in the number of cases infected, rise in the number of people dying because of COVID-19, hindi tanan-tanan, isa ini kapag paandam sa aton. Padayon nga pagpaandam. Agud magpadayon man kita sa paghalong, kag mapadayon taman ng aton pag-encourage sa aton pumuluyo nga magpabakuna na. Okay. So anyway, kabay pa no nga manginmiri ng Christmas na tani kang magsigi-sigi na o magganubo na maliwat ang cases na ton pati na ang ginapatuman sa Bacolod City nga community quarantine status ta. Yeah, that is our prayer. Kagamo na ang aton ginapangabudlayan. Amo na ang wala sa tayan nga may mga tao gihapon nga nagapasya amon bala, di makahangop sang amon mga sakripisyo kag pangabudlay ang aton mga doctors, ang aton mga nurses, ang aton health workers, ang leadership sa aton ni Mayor Bing. Sige kami gihapon niya trabaho. We don't mind these people. Kaya may mga grupo, gidyagapon siyang tao nga mapakalain sa imo, bisan mga mayo na ang mga nahimo mo. We understand that. Political season eh. Pero we will continue to work the best. Okay. Uy, nautod. Alas 9:04 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang mga nagapangangkot update sa kaso ni Castillo, karon na lang ng palihog no? Karon na lang ng palihog. Dugay-dugay sa Aksyon BBB program. Councilor, sorry, ginautod linya ta? Oo. Yeah, I was saying, wala sa payan sinitanan, hindi naman kita maangpan. Hindi man perfecto action art, ang amon tanan nga action na we admit na may mga lapses kung kaisa, kahit hindi makita perfecto. But kung mahatag lang sa amon ang informasyon, kag pagpangabay, ginaaktuhan, ginadamon dayon. Okay. So, while we are not perfect, as I said earlier, we are doing our best and our utmost for the best also of our people in the city of Bacolod. Anyway, Sir, October na ho, filing sa COC. May mga report bala sa gaguluwa ambot kung ano ma-comment mo. Kaya siling nila, possibly si Councilor Novero, basi kung sa mataas nga posisyon kuno ma-file? Pangamuyo ato pagidna kay tunan action art. Although nga of course ininyo ko bus nga alagad si Atty. Novero, willing gid gihapon niya magservisyo sa pumuluyo sang Bacolod in any capacity that we can serve our people. We will serve them as heaven allows us. Okay. Sige. So, ulato na mo niya kay may mga
Update ko no kung party politika. Salamat kay Councilor for the time. Madamo man nga salamat, Aksyon Art. Again, my prayer, may God continue to protect all of us from COVID-19. Thank you. Thank you. God bless God. Action Hotline. Councilor Inisito Novero as committee chair on vaccination centers. Now, i-check na lang niya, update mo na party sa politika. May ara nga nagsugilanon sa akon siling damo development sa Bacolod, pare. Ang Group of Progreso, if you remember, kung ikumpleto ni sila from congressman down to city councilors, kompleto ang ilang slate the last election. In fact, do tayan pag hindi ma-zero mo ang kontra, si Councilor John lang nakasulod. Subong daw ginlabugay ang Bacolod, ang matabo sinido may mga hindi ko no makumpleto kag do may mga changes sa mga magapapili sa naglain-lain nga posisyon. Action Hotline. Galing ti amo na blato, way mo ginpangasawa ning upod mo sa isa ka partido mo, no? Ang tutuod sina ti ang partido during election lang na and campaign. After the election, ang imo loyalty to the party will end. Kaya ang imo loyalty dapat ara na sa tawo kay serbisyo ng inestoryanta mo. So why na niga matter kung ano ka man niya nga partido during the election, although ti dapat sunod ka gid kag well-guided ka kung ano ang ginabutang na sa inyo nga nga partido nga dapat amo na siya ang himuon sa isa ka member da, no? Because ang bottom line sinitanan is public service sa pumuluyo mo. Why man nagasiling ka kung ano ka nga partido, hindi kaya kaserbisyo sa tao. Kung magnaog ka na sa eleksyon, hindi kaya mayor sa imo lang nga nagbuto sa imo, Hindi kaya congressman sa nagbuto lang sa imo. Hindi ka councilor sang mga taga kung ano mga grupo, pulahan, yeluhan o kung bluhan nga nagsupport sa imo. Isa ka nagka-opisyal sang sina nga banwa and you are representing that town or city. Amo na yung ginaserbisyuhan mo. Galing realidad sa aton kung why ka nag-support during the election. Ati kung kapitan ka na nga hinaina ang bulig mo, kalamay mo kin, basi kung minus man ang project mo Di may siling ni Councilor Inisito Novero, ginapangamuyuan ta pa na. Kaya pag intindi ko, luwas sa iya, may isa pag nga interesado mo kay ano tabo. May mga naglinukso na kuno mo. Sa diay Aksyon didri ang Bacolod City. Daw ginlabugay ang Bacolod. May mga nagsulusaylo na, lain ang ginupdan. Hindi man na pwede nga malimitahan mo o amo man ang realidad sa politika. Galing ang implikasyon sa imong kandidatura, may ara gin epekto siyempre Ayos si Attorney Kanya nag-text ingagawon ko lang sa bisan nubo gid lang kay sako man sila subong no ara siya with another call kay ina amo na nga sa piyak yung communication mo tang wise siya dali-dali makasabat sa aton kay at least sa magusto pa magparehistro bala no kapin pagid ang mga problema nga ginatubang nila nga masami ang iban bisan kulang-kulang documents may insister gid nga magpila and then pag abot na nga dito sulod sa Kumelec kulang gali ang ilas ni nga mga requirements na amo nang masami nga problema gid no nga gina worry sa public o kung ginakumod sang public ting iban nga niya okay malang sila makakomentaryo kapin pa kun makapangbasa sa social media, asos. Ang Kumelec, alangan man Kumelec na maghalaya sang ang mga nagarant sa social media, alangan nalakasabat ang karon sang taga Kumelec da. Teka inaw, perting linya na hanay sagwa, ti may ito kay gin-advisean sa taga CLO nga pala uli na lang. Online sa hotline. Online sa hotline. Atay ni Katrina Kanya, Ma'am, good morning. Aksyon Art Tayhopon sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa tagkalamatis ng Action Radio. Salamat kit sa time. Silang ko hidlaw ginang Bacolod noon sa registration. Although nga nag-start na kamo nagligad pa to 31 or 30. Pero siling ko attorney, purtik damo kay naglinya ko. Pang papauli na lang sa taga CLO personnel kay ti sobra na sa 350 nga pwede na ma-accommodate. Although nga ti nagadalagan 400, no? 50 ang inyo ma-accommodate a day subong, attorney?
Yes, actually, Action Art, ang yesterday naton, no, naghatag kita 400 ka priority numbers naton. Okay. Sa 400 sina, wala pa na dira nadala ang aton bala nga ara sa priority lane naton. Kaya gina-accommodate naton na sila. So, ang nagwa kagabi, alas 8:30 na kami nakatapos ang among registration. Well, in fact, supposedly, hasta lang kita alas 7 ng gabi. Okay. No? Pero naki-extend kita because kadamo sang tao, kadamo man sa ara sa priority naton kalabanan kagapon sa aton ay senior citizen. So, that is why na today, gin-decrease naton ang numbers ang ma-accommodate naton kasi na ano na naton nakita naton kagahapon na ang opisina naton at alas 8:30 na natapos. Okay. So hindi man pwedeng sa kada adlaw na lang Action Art maalas 8:30 kita naton nga personal makatapos kasi ang aton nga rules nagahambal sa lang kita alas 7 sa registration naton. So how about naman ang health problems naman sa aton naman nga opisina mga personnel, no? So, muna siya nga ginaayo naton bala sa mga tao naton nga gusto magparehistro. Okay. Kaya kung tani-intindahon man nila ang sitwasyon subong nga we are not in a normal time kaya pag gusto lang kita pagutok dira sa gwa. No? Kinanglan naton nga i-maintain kag ipa-observe gihapon ang health protocol naton. Otherwise, ma-compromise ang health sang aton nga personnel man sa opisina. So, kung ma-compromise naman ang health sang aton nga personnel sa opisina, anong magwa? Malakdaw naman kita liwat sa opisina naton which will also affect gid sang aton nga registration nga process naton. So amo na kakabay pa maintindihan man sa mga tao kung nga ang ginalimit naton kay we can do just as much as we want to accommodate in sa datanan pero limitado kita sa aton nga mga may mga restrictions kita, kag may mga rules kita, kag may process kita nga ginasunod. Hindi lang kita pwede na makapataka nga pangbaton lang sa atong nga registration process. Kag hindi lang na ang process naton, hindi lang yung siling nga makadto lang daw sila ma-hand-in, ma-fill out sila sa form, hindi mo pa sila ka-rigid pa sa ginahimo naton nga process sa pag-query sa ilang mga ngalan. Kaya nga sa gina-query gid naton ang mga ngalan nila kay magwa naman nga mag-double naman ang ilang registration. Amo man sa gihapon ma-delete man na matula man na gihapon ang ilang ngalan kay gina-delete man sa aton once nga makita nga may double sila nga registration. So useless man gihapon ang ilang pagkadto sa aton. And then may ala pa kita isa pa sila nagkapadugay sa isang checking sa ilang mga formas na sala ang pagbutang kulang-kulang ang ilang mga pag-fill up sang forms. And then depende man sa kada sigon sang ilang nga pagsulat dira no Action Art. So gani man. So ang iban DMD wala sila ka-intindi sang proseso ng registration. Kung ano ang proseso sang registration, that is why nga we try to understand them also. Pero tiyan mo na ginapangayon naton sa ilang, ay intindihan nila nga ang opisina may proseso nga ginasunod. Yes. Sige lang Amayo man na gani kay siling ko ang adrenaline mo sa Bacolod dig pati pagtaas siya sang compare sa gin previous nga mga areas mo ma'am no? Gani man. Sadya yung Bacolod no? Pero sa mga previous lang area Action Art may mga may mga challenging man kaya maski diin kita makadto Action Art kung ara na gani ilapit na katapusan sa last day sa registration natin. Damo na gid man niya ang mga tao gid nga nagakadto para magparehistro. So subong ang target naton nga ma-accommodate mga 450 gyapon. 350 Action Art ang aton nga number nga gina-accommodate. Kasi wala pa nalabot naton. May mga walk-in. Anticipate bala nga mga nga mga priority kag mga may online appointment naton Action Art. So ginahataga naton allowance. So pero kun damo karon magkadto more or less mga 450 or 400 siguro malabutan nyo pa na kag until 7 na mo. Until 7 kita Action Art, until 7. Sige. Attorney, salamat gid sa time kag ti ang usual guro nga problem da sa makulang-kulang documents na kabay pang nagapamati i-plastan yun nga tanan ang kinanglanon yung nga pagsulod na dasig nila ang proseso. Amo gid na Action Art ang ginapangayo naton sa ila kay kung hindi bala kompleto gabalik-balik kita so nagadugay kita. Attorney, salamat gid dalong gid permi. Salamat Action Art mayong aga. Action Hotline. Attorney Katrina Kanya sang Comelec Bacolod City. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Las 9:16. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan.
Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan, responsable at pagbalita, pagdaling na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palangga nga mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod. 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager niya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang... Ay, Bartigid, no? Hindi, gusto ko pa, galing hindi naging magtugot ang tiyempo ta. Dr. Alfred Spear Magazine, capsule and ting combination. Amo rin atong... Ay kumalabutan ng mga mensahe ha, pasensya gid kay Madam kwando na ako sa La Carlota upod sa kay habi niya. Madam, thank you gid for always supporting Aksyon Radio Bacolod. No, Ma'am Jinky Dagia Montelibano Mirais area. No, may gabi, good morning dira sa inyo. Aksyon Hotline. Aksyon ay Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.